Ginpanginuhala ni punong Barangay Charity Montelihaw ang Barangay Ingore, La Paz, Iloilo City ang mga alegasyon nga nangakig siya bangod nagabaton siya sang impormasyon nga mayara sa mga padulong nga bisita o kun opisyal sa ilang nga kapistahan. Sa interview sang Bomba Radio kay punong Barangay Montelihaw, iyagin pahayag nga samtang nagapadayon ang ilang aktibidad, nagpalapit sa iya ang ilang SK chairman kag nagpahayag nga mayara sa mga abot nga grupo ni ni Lone District Representative Julian Jamjam Baron. Apang sunod sa iya, gilayon siya nga nagsabat nga hindi niya luyag nga laktan sang politika ang ilang selebrasyon. Ilabi na nga luyag sini nga mangin matawhay lang kag wala sang pampolitika sa ilang kapistahan. Ginanunsar man sini sa publiko nga hindi niya luyag nga mayara sang iban nga mga bisita nga magapadulong sa ila barangay bangod para lamang ini sa ila nga mga kabarangay. Dugang pa niya wala man siya sa nabaton nga abiso nga may magapadulong nga politiko sa ilang lugar. Si SK Chairman nagpalapit sa ako nga nagayo nga nagutik nga makadto si Kong. Lingkon na nagsabot ni Kuya nga hindi pwede kay nga wala ni halo politika. Ang ato ni kasadyahan para sa kapistahan sang new site. Ano na tapos. Wala sang may masulod nga bisita o politika. Wala halo politika di ang aton lang nga mangin okay tanan ang pumuluyo nga makatag ta bisan sa gamay nga bagay nga mangin malipayo ang amon barangay. Si punong Barangay Charity Montelihaw ang Barangay Ingore, La Paz, Iloilo City.